Bacolod City. And of course, doon nagaserbisya nga daw nangin spokesperson sa grupo. Ito ba lang nga nag-upod kay Mayor Albi nga nagbisita o kung may official trip sa Japan. Although nga ti kahapon na interview na naton niya sa program si Congressman Greg and other officials, no, like for example Calao Puentevilla, nga nagsugid sila kung ano ang result sa swab test nila. Now, with your respect sa sinimang official, ti may ara man niya nga nagpabalo, kag sigurado ang iba ni sa mga constituents nila na lang directly nagpabalo. Pero ti obligado man na sila gyapon nga mag self-quarantine mo, positive man or negative. Action Hotline! Now, para mangin official kay may gagwa numero, may 8, may 9, may 10, ti para areo, bisan way lang halan, pero at least mabalaan ta kung pilag bilog ang nag-positive la. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalaga the former Councilor Bacolod City, Attorney Cesar Distrito. Sir, may aga sa imo, kumusta na? Good morning, General Action R. Good morning, State Paramate. Aha. Personally, ikaw, yes, sir, anong result sa imo swab test? Yes, upon arrival na kon sang Lunes ng gabi, where we only learned airport that Mayor Albi was positive, immediately nag-decide kami nga mag-diretso sa swab testing center kag magpa-swab individually, no. All of us undergo a swab test para nga sigurado nga we will be honest also, we will know what will be the result para nga klaro man kag hindi man unfair sa aton mga constituents kiti. You know, most of those with the group are public officials. Yes, sir. And we decided also to isolate para wala sang problema, no. You know, mayo gina klaro kag mayo gina nga safe. We opted to be in the safer side. So ang tako pag abot na mo nagpa-swab kag after that immediately nag-isolate, and then the result was out. Based sa result ng pagwa sa City Health, there were 10 who were been positive, and aside pa na sa Mayor Albi. So those who are positive, of course Congressman Greg and Councilor Simple, no. Most other and others are considered ng mga asymptomatic man, wala man sa mga ginabatsyag, no. Except si Councilor Simple were very mild symptoms, simple man lang. So the rest are all in isolation, wala man asymptomatic, and based sa protocol within 7 days they will be out. So maybe by Monday tapos naman ang mga isolation. Ako yap negative ko gani Action Art. So these are the results that were out, that were released by the City Health Office. Yes. Ang importante diya nga after you learned sang nangin result dito sang test ni Mayor, nag-isolate ka mo gilayon, why man niya guro directly nga nagpalauli ng iban upod sa pamilya nila, may nag-isolate ka mo mismo yan sang kugalingon ninyo, sir, no? That is correct. That is correct. Tanan ng mga members, tanan nga sang grupo nag-upod kay Mayor Albi, we're all in isolation, whether negative or positive gani man sila. Pero after they learned sang results, at least why na sang problema. So those who are negative, pwede naman na sila magagawa. Ang positive, they have 7 days. And again, ang kalabanan ginabatsyag, they are all okay, wala din problema, except with some with very mild symptoms, mga sipon, and all are in isolation. And under the protocol, 7 adlaw sila nga mag-isolate, so somehow this will end on Monday. Yes. Importante nga muna, no, safe kag maayo lang kondisyon ninyo kay at least may na earlier nakagwa ang result man ni Mayor nga napabalo ka mo. Yes, and we assure the public nga ang aton nga mga public officials nagtuman sa ilang mga protocol kag nag-isolate kag they are all in good conditions. Ang nami pa guro kay halos tanan guro naglalakat to kag ang mga natapikan ni basi kon I presume nga tanan na bakunahan na gid attorney.
Yes, isa na sa assurance, isa yun sa nakita namon gani nga nga aspeto nga lain gid kung ikaw nagpa-booster at the same time ng bakunado because this will give you really a protection that we all deserve. So ako yung encourage ko sa tanan, especially sa mga may edad na may mga comorbidities na magpa booster shot because amo na ang aton protection and kung tungod sina, kung may nakapa-booster ka, for sure you will be protected well, gid. Gani, kagabalugig ko nga kamoya mismo ang family nyo naka-experience kung paano mabutang sa isa ka sitwasyon, labi na gid sa tong chimpos ang unang ang prayer naton sa kay Kaprusini, pertito patapos nga daw pertito yung nabatyagan ni sing una sa no? Gala, amo to yung isa ka experience. Siya nga imagine mo sa kakabulan ang imuto dara sa ICU. Oo. Ako mismo nabiktima man sa COVID last year. I was hospitalized for a week. That is why ang ako lang yung mambal, it's really an extraordinary experience. Nga naintindihan nato ng epekto. And now, because we have this opportunity nga makapabakuna, kasi makapabooster shot, I encourage everyone to do the same. Kaya amo na ginang protection nato ng Action Art. Aha. Sige. So, at least, finally siguro, ang imo mensahe nilang sa mga bakulon nun nga nagamonitor karon iya nga morning attorney. We assure everyone that our city officials and barangay captains who have been found positive are all in good condition, in good health. Laban sa ila are symptomatic. And second, it goes to show nga kung ikaw nagpabakuna, you will be protected. And lastly, rest assured that they are all in isolation sa atong mga nagkitaan nga atong nagpamatud-an nga nag-positive. They are all in isolations and they are following the protocol required sa aton IAF for within 7 days they will be out. Kaya magabalik sa pagserbisyo. So, salamat din Action Art in mayong aga. Salamat gid. Halong gid permi and good morning. Thank you. Action Hotline. Si attorney former counselor at